Sa number 2, ginhimutig ni Congresswoman-elect Mercedes Alvarez nga ang mga Alvarez ang nagsuporta sa kasumpong ni Mayor Zayco sa Cabancalan City. Wala maglabot sa 300 ang abanse ni Mayor-elect Benji Miranda kontra kay Zayco. Sunod kay Alvarez, personal nila nga kilala si Miranda. Labi na sang tion nga ini ang punong barangay sang tan-awan kag siya sadto ang kongresista. Sunod kay Alvarez, madugay na sila ang nagaupod trabaho nanday Mayor Zayco kag kaalyado sila. Wala sang kamatuoran nga si Congressman Genaro Alvarez nga iya amay o kun siya ang nagsuporta kay Miranda. Sa pihak kabahin, sunod kay Alvarez, luyag niya man makabalik bilang Deputy Speaker pero initanan magadepende sa allocation sa mga political parties. Mangin priority niya ang pending bills nga na-file sa iya amay kasubong man ang pagduso nga matapos ang airport sa Cabancalan nga nagakinahanglan pa sang pondo para sa terminal building kag sa apron o kunang dalan padulong sa terminal building. Pabor man si Alvarez sa pagbalik sang One Island region. So, we work together, manggidya, kaya di ako congressman, and inugtanay manatanan sa syudad. Di kilala siya namon personally, but I can say nga, iniya na for the past namin elections, we have been working closely and our allies of the Zayco administration. So, there is no truth to that rumor na nagulig si Cong Lima or baskin ako sa kay Benji Miranda. And besides, magkapartido kami nila ni Mayor Zayco.